Nagamoy ni. Amo ni sitwasyon sa Bacolod. Nabutang ta sang Friday ng 98 na panubo naman karon. Nagimo na lang sa 56 sang Subong. kagapon. Gapon. Amo na bala, ang syudad sa Bacolod, butsingon may ginhimo lang. Ang masakit lang ari naman ta. Mabalik lang kita, nga inablang may nagahambal pa bala i-generalize ko na lang konsala. Magluwas sa COVID-19 nga mga kaso, damo issue sa Facebook. Ilabi na gid nga nagsunod-sunod ang mga pinatsanay. Gapos dayon nga Bacolod is not safe. Bacolod is not amo ni. Bacolod do ka delikado na gid sa Bacolod ka. Ina ang rason sa likod sina politika lang. Wait lang. Naglumpat na gulpi. Hindi sige lang kikin-generalize ko din. Okay, so tapusan na ang sa kataan. No? Ah, About sa cases na abot na mo. about sa cases naton, kay istoryahan na siya ang about sa mga crimes, no? About sa cases ang COVID nung against uliton ta. Majority sa mga nag-positive wala ni sila ka-vaccine. Correct. That was the information I got from EOC. Majority Ang sa mga kakalamatay gid konsilor. Ang kakalamatay tag gid. most sa mga nagtaliwan sini Ah. because of COVID why na sila naka-vaccine. Now second, ang pag-increase ang cases ta sulito naton ini siya tungod kay syado kita ka-lax diri. Nagasalig ta bala unlike sa Manila and Iloilo nga ano sila ya ano gani ang ilablang nga quarantine status si Eblaya hugot katama dito. MECQ sila. MECQ sila or ECQ. So why MECQ. gagwa ang taho. Sa aton dire tungod na kaluyan kita na sustain sang aton yung mga opisyales, Mayor Bing, EOC, Vice LCID, Congreg kag sa mga opisyales naton and department heads and doctors and frontliners na sustain ang aton yung status. Sa tamaan na naton kalax again amo na blagi nasulit tabla nahimo na sang gobyerno ang tanan ang best para ma-sustain ini siya. In fact ginahimo na kita model sa bilog nga Western Visayas. Correct. But for as long as hindi mag-cooperate ang atong diri pamuluyo, ma-increase kita ang ma-increase because of your exposure. Sigurado gid ko, ang tanan nga mga nagpositive, kabalo na sila sang rason yung nagpositive sila. No? Most likely nagwain na sila o kung may family member o kung friend sila nga nagwa kag magbalik sila panimalay, nagbitbit dito sang virus. So again, so dito naton at all times observe proper protocol kay waay sa may makasave sa atong syudad kundi ang kooperasyon mismo sa pamuluyo sa gobyerno ta. Now, sige. lupat natin ang crimes, no? These past few days, saan ang tabugan itong crime gani? Sang 1, September 1. September 1. Sa Rosario. That was, September 1 is Wednesday? Wednesday. Ang mention mo, bago lang kami nag-chat man sa akon, bago lang git, Councilor Ising Salanga, ano ang mahambal mo sa, ano ni? Nagkakatabo sa Bacolod, ano? Inasud-asod. Inasud-asod, no? Nang Inasud-asud guro nga mga crimes. ang mga crimes sa syudad sa Bacolod. Amo na kuno ang ang iya nga ginamuno man sa akon, no? Sulito naton. Ang inisa may mga may mga reasons man ni Iya behind si Iya that is beyond our control. That is beyond our control. But ang sigurado kay sa mo siya ini siya nga mga series of events hindi lang nagkakatabo sa Bacolod, sa bilog ni siya nga Pilipinas. Bilog na Pilipinas. So that's why ayun mention mo bagulangan si Mayor Bing nagmuno, ihatagta sa kapulisan ang responsibilidad. Kag kita naman diriya nga way mata may mahimo, way mata may naitsindihan iya kung pwede hindi tayo mag-set iya threat bala. Kag mga threat o kung pagpamahog o kung pagdabok sa nagkakatabo iya nag-instill siya be fear sa heart sa aton iya mga pamuluyo man no. For as long as kabalo ka, nga why kita safe kita, hindi kita involved sa kung ano mga butang, why dapat sang iwori gid. Ito gyanta sa kapulisan ta just like inhimo ni Mayor Bing ang paghatag, pagplastar sang hustisya kag sang peace and order sa aton yang syudad. Because ulito naton, ang Bacolod safe ni siya sa gihapon. Ang ginabal ko Safest place, isa sa pinakamatawhay kag malinong sa gihapon nga lugar iya sa bilog ng Pilipinas. Ang ginabal ko kay na parte sa Bacolod. Dinablang ka-post bala nga Bacolod is not safe. Ari tandaan niyo gida. For example, ang syudad na Bacolod, ang guwas nido puluyan mo na mo. Karon ang imo balay. Ang Bacolod puluyan ni siya nga may mga turismo. Butsilingon kun balay mo, gabaton ka na bisita, may restaurant ka, may gamay ka nga negosyo, bubuon mo. Tungod lang sa actually at the end of the day sa politika siya. Nga gusto nila, may ginaduso sila mo, gusto nila gubuon ang ila mismo nga lugar kay para maduso nila ang ila ginaduso sa dughan nila. Mind you, sir, ma'am, wala niyo bala ginaguba ang inyo mismo puloy, ang inyo ginaguba, inyo mismo balay. Why not nga masuporta lang anay kita? Anong ginimo sang syudad sa inyo? Gabulig man lang. Hindi ko magpati nga wala ka makabenepisyo.
Pero ti amo na blang point ko kay galantaw lang. You mean, maybe ang namin mo siguro, may arap niya tao, yung lain ng intention. Alay ng Nga, intention. the intention is not actually ang nga concerned Kaya man ginamuno sila. ka mo nang gapos gani. Oo. Na yung Bacolod is not safe. Oo. Ang ilang intention naman niya is to project nga why is yung mga nahimo ang gobyerno, damo sinabi. In So, terms- dito naton yan ang responsibility ihatag niya sa aton di polisan. Kabalo na sa nimo nila. Kabalo na sila kag tulokon ta di kita sa lugar nga way ang amos na iyang record man. Tanan diya sa Pilipinas, even sa bilog nga kalibutan ano nga, even mga first world lang ang mga countries wala mga crimes gani which it happens. Nagpura na naman. Hindi change power Ay, siguro. kulbahan ko. Change power to. Pero sige, tayo sa Facebook ya pre no. Thank you so much. Okay. Na- So amo lang naman kita. sa point. So kita naman niya sa aton naman niya nga end the most nga mahimo naton is we have to pray for for our city kay ang katawhay kay kalinong sa aton nga syudad, katawhay kalinong sa aton pangabuhi man Oo. dire. Ay na blang ginamuno ko permi, nga ginasulit-sulit gid naton, nga gina-emphasize gid naton nga ang aton gobyerno may ginaobra. Kay may ginaobra gid man alin sa SAP ang ginapangwa nyo na, alin sa pangdulong sa pagkaon sa inyong mga lugar da. Amo na bala, biskan jutay lang tani iblang hindi nyo nagipagpalakpakan Kuno nyo na pagbubun bala nga amo na nga imuan pa maagi. Layo pa tong eleksyon makadto kita da. Kung magambal naman sila bete, base may ginadusot mo. Tani ginduso na din namon, ginabal na namon yung boto nyo. Ang amon diya gahatag kami isang good news every Sunday para sa inyo. Kasi siyempre, gahatag mo kami sa mga protocols, mga bago, mga patakaran. Hindi to bago ang post mo kayo na. Amo to gyapon. Kung why man ta changes mo. So just to for the closure lang sa atong nga topic kagina, nang the most nga mahimo ta kung may mag-occur nga mga parehas yan is to learn. Malaro na gilang kita. Wait, may mo tapos na to. Yatag sa pulisan na ang pag-solve sa mga inang mga problema. And kita naman diri ang nag-observe, nagalantaw, padayon sa pagpangabuhi naton. Let us learn from the things na nagkatapos sa palibot naton. Ako magambalaman kamo kung anong ginhimo sang syudad parte sa pagkapatay ni Sergeant Joseph Nepomuceno, ang miyembro sa atong Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit. Ang syudad sa Bacolod o ng BCPO nagtukod sang Special Task Group o kung task force para masolbar ining kaso. Sang nagligad nga Friday, si Merivelo Biglio Nadia gin-interview ni Akson Brian Mordem, mayangot siya suno sa alkalde, ari kita sa middle of drug war. Biskan si ang totoo lang gid sina, budibudlay kita bisan si Duterte, hindi na kasolve. So ari subong sa syudad sa Bacolod, hindi naman igar. Ari lang di sila sa dalom, pero hindi kita matago nga ang droga, grabe gid yapon. Kaya mo ni may mga pulis kita nga unfortunately nabutang na sila sa tunga-tunga nga sila ang nagapatuman lang kung tani, nagaapin lang sa aton kay para mangin safe ang syudad sa Bacolod galing may mga amog sini. May mga kakatabo. As I have mentioned a while ago, ang mga kakatabo, circumstansya ni saya. That is beyond our control. That's why ganito suliton ko. Hindi ka mo yung maguri, why taburihan for as long as kabalota kung ano ginahimo naton, kabalota Kagabalo ko kung ano man nagkakatabo sa palibot naton, kabalo man na sila. So ang ako lang gid sa nga advice nga mabilin iya padayon taya sa ato niya pagpangabuhi. And for as long as kabalota nga gapaningwa lang taya gapangabudlay and we do away from whatever dira iya nga butang nga makadala sa aton sa delikado, kalainan, lingawan naton. Amo na siya kasimple. Let us just learn from the things na nagkakatabo sa palibot naton. All right? Especially subong September, October, November. Grabe. Ma-shift ko anay. Sige. Sa amo sini nga bulan supposed to be prepare na ni tanan ni Bacolod para sa Correct. Mascara Festival. Supposed to be ang bulan sang Setyembre is Next a month. preparation for Mascara Festival and then sige na hasta sa Christmas. Amo na siya ang culture natin diri sa Bacolod. Basta bear. Basta Berna. Basta bear months. So masadya na supposed to be but why pa sang official announcement ang ato niya Silver Mascara Festival Organization or si Mayor Bing about iya sang celebration sang maskara pero kung ako magtulok personal do hindi pa gyuro pwede. Hindi pa gyud pwede because ang cases sa bilog nga kalibutan nagasaka damo nagaginawa ang mga bag-o naman iya nga mga virus kung hasta diin ni siya way takabalo. But for now, kung tulokon ko ang sitwasyon, that's a wonder ko paanong election gani mo next year bala because nino kadelikado sa gihapon taas cases gihapon sa bilog nga kalibutan. That's why hindi mo pwede i-single out si Bacolod nga si Bacolod lang yang daw may problema
sa COVID. Because utulokon mo ang Si mga Bacolod ng pinakagamay. Problema sa COVID. utulokon mo sa bilog nga kalibutan, mga class na gito nga high-tech na gito gani, yung mga technology gani, damo na gito mga scientists gani, yung mga genius, perti suffer mas lagi apon sa cases ng COVID, no? So, I don't think ma-solve ni siya by October, pero why lang kahilid daw ng gitya tama. Kahilid daw ng gitya tama sa Mascara Festival man diri sa syudad sa Bacolod, no? Because nang isa man sa pinaka-popular ka grabe, wala kita nag-expect. Wala kita nag-expect nga maabot gali ang time nga ma-virus kita ya, ma-pandemic. Grabe, no? Nagsumulod sa atong generation, no? To kasubo gitya tama, no? But sige lang sa mga tagtulumuo sa mga kabataan sa Ginoo, wala dapat hadlokan because 10,000 kung na matumba sa wala mo, 1,000 sa tuo mo, but ang iya protection niya hindi aragit sa aton, not a small piece sang danger ang pwede makapalapit sa aton. Tuod, no, wala may na-mention si ang LGU naton, si Mary Vilibig Radia, may angot sa Mascara ba? Virtual Mapagwapan na siya, no? Mapagwapan na siya statement, official statement. Anyway, it's only September, pero mapagwapan na siya statement man kung anong preparation for the Mascara Festival. Wala ko yaga una-una, pero sa akon nami virtual mo po para ma-film sa tao. Televised bla? Televised nga performance, Televised, daw may social distancing be. Hindi yung tipo ng tao sa plaza, pero at least makita mo bla sa Lang taon ta. Palapota sa kay Mayor Bing, no? Kay para at least ang spirit sang Mascara Festival ma-feel ang gyapon nato niya. Do wala na subuan na gityo gyapon, subuan na gityo ya. Nga by now, grabe na nimo, Ay kaysang 2019 pagpungko nyo, na-assign ka na to dayon mo sa Mascara Festival. Site director ko to that time. And even before nag-handle ko sa mga events lagi na-assign kita ni Director Eddie Tahan Langit. Ay, before ka nag-counselor ya? Even before po kayo nag-counselor Okay. Nagabulig na kita, nag-handle kita specific yung mga programs for Mascara. So doon dumamong September, do ka amo na supposed to be. Sige lang, everything happens for a reason, no? Ang importante, sa nuay isang Mascara Festival, ang pumuluyo sa Bacolod, nagayuhom sa gihapon niya. Amo lang na, because we are the city of smiles and dapat i-project natin ang yuhom every single day. Okay, good morning sa kay Cablo Baton. Hi Sir Ising, din kami pwede makakontak sa imo. May consult na kami tani. PM i-PM siya. Sino? Si Cablo Baton, sa pinakadalom na siya. Okay. Alex Montesa, ang krimen nga nagkakatabo sa syudad ng Bacolod, tanda nang nga wala sang kahadlok sa mga otoridad ng mga kriminal. Siyempre, yung tawag na sila ng kriminal gani. Kaya wala na sila sang kahadlok. Kaya kung may kahadlok na sila, hindi na sila magkrimen. Kasubo lang galing, no? Amo na nagaling. Kaya may mga pero tanan-tanan bi nga syudad kag sa bilog nga Pilipinas, gakatabo na. Galing kita mo na ang pulis ginikayat gid na yan ni mayor nga paras na nagtukod na sa task force, may ginahimo kita. Good morning, Jeremy Lizades, ang pahano ko. Good morning. What? May commercial? Ay, told ka? Wala man taga commercial. Mayara? Ay, sorry. Wala. Ay, sorry. Sige lang. So, Rob Javier, happy birthday kay Nunoy Kagrande. Salamat, gid. Christine Menyes Villalobos. Ay, ang imo nga premyo, ara sa likod sa salakyan, ipasaka ko lang sa kay Christine Menyes, nagligad po ni Ahay, wala agad makuha. Duahon kong imo nga, nga premyo, ma'am. Ang imo nga vitamins, duahon ta. Kay why na to, hindi na to nami ang kwan, ang isa ta ka premyo bala. So, duahon ko na lang, ma'am. Neil Brian Valuis, good morning. Nagalantaw gid siya. Morning. Star Mayo, hi ma'am, good morning. Aiza Bantilyan Malayang, good morning. Amo ni silang paladaog sa aton nga trivia. Ay, next Sunday gali ibalik nato ng aton trivia. Nagpahuay-huay lang kita na. Kaya medyo sako-sako gid kabudlay nga maghanda sa trivia questions. So ginaamat-amat lang. Good morning man. Sa kay Tito Pros Lunardia, to, good morning. Kay Mayor may manggalimutan sa Bano sa La Castellana. Sa Pizza 17 sa La Castellana, makuan kita to. Ma-judge kita to sang ila leaf garden contest sa ila na sa sagunang kabataan nila. Makadto kita dala sa may La Castellana, ma'am. Sa Friday, Kay si Boys, good morning. Sa kay P. Romel, kag Lara Pardilla, nung Noel Chia, President Celso, kag Grande Fuertes, exclusive distributors ng Meriton Paint sa Patria Village. Sa kay Pre Raymond Sagal, makasmit ko dudugay ko na niway na great Kaday Sixto Solis, Christopher Masconiana, Victor Frehil,
Arvin Gustilo, Pre-Liver Paul, Nanay Milagros Pacheco sa California. Nay, nanay ha? Nagmuno kag wala ko ng great. Galantaw sa Japan, subong si Ma'am Eleanor Fukuda. Ay, good morning, I Mami. miss you, I miss Good you, morning. Ma'am Nor. Ale Brilla, James Yap, Alan Sixto, Herbert Besa, Thea, Trogulan Shan, Jake Bilbao, Manuel Onghero, Julius Somis, Lori Didolo, Marimay Garcia, Mariel Pihilan, Prima Jake, good morning, Carlito King, Michael Pula, Chris Noblisada, idlaman ta kay Pre-Christmas. Peter Ojero, Julius Ithar, Mama Ed kag Papa Junior dira sa may Fortune Town, sa may Barangay Estefania, 65 car wash kag sakay ang senyorita di Bacolod Pastries. Good morning sa ako naman makasmit ko na ang tag-iya. And okay. sa atong to nga may amay sa US pala si Tito Rued. Hambal ako Tito no, Rued good Mendesa, hello good to morning. my favorite person. Keep safe always. Hello to class 76 of Bacolod City High School and class 72 of GLJES. Good morning, Tito From Rued. Good morning. At early pa siya nag-greet sa aton nga nagambal natin. Totoo, handa ka na da? Handa na kami. Rowena Arcangel, good morning. Kadto kita sa isa ni ang ginmuno ni ginanaton nga si Merville Lunardia naghatag sang safety seal certificate sa mga establishmento dahil lang gidla kay may nagapiro. Establishmento komersyal nga nagasunod sang minimum health protocol. For example, tagaan ang SM, ang SMB tagaan nila sang safety certificate kag ang Coca-Cola Bacolod. Nga kinanglan gid sang Bacolod maghatag sang pasidungog nga kinalaon gid nga sila ang gintagaan sang certificate of safety seal. Amo ni gali. Kay kung nakakuha ikaw sang mapatay sa hindi counselor sa 179 ka mga establishmento komersyal kag kompanya sa syudad sa Bacolod ang nakakuha sang certificate of safety seal 24 lang kabilog. Ang nakapasar and isa na dira ang Coca-Cola Bacolod kag ang SM Bacolod. Ano ang diferensya? Habang may available na diya. For example, ang capacity sa karon sa aton status is 30% and down. Ang mga restaurants, ang mga malls and all. Kung may ara ikaw sa certificate of safety seal, dugangan ina 10%. Butsilingon ma 40% kaya. Kung ang isa ka lugar nga wala iya sang certificate of safety seal, iarya may ara, masaban si siya 10%, butsilingon makabaton kuya. Sang Capacity nga pwede mo mapasulod additional of 10% because safe ang imong lugar. Safe in lugar. Kag ano pagid nga bala ni Mayor Evelio Bignonaria, nagambal pagid siya. Kuna kuya, ang i-recommend kuya, may safety seal. Nga palagaon ta kamo sa lugar, nga wala isang safety seal certificate. Amo nag-encourage niya ang tanan niya mga kompanya kag mga establishmento komersyal nga tapuso na ang inyong mga safety certificate pag magsunod kamo sa safety protocol. Tanan-tanan magambal kita nga safety seal certificate, dala na ang tanan-tanan nga mga franchise, tanan-tanan nga mga lisensya, ang inyo da nga mga requirement bala sang LGU para inyo pagasundon ang certificate of safety seal ya nagasunod na nakati mga minimum protocol malana pagsuksok sang mask, pagsuksok sang face shield na. Botsilingon, ini siya sa mga pamangkot nga kinahanglan kita siya i-comply, do motivation do encouragement naton sa mga establishment naton nya mas set kita sa insakto nga protocol para bintaha sa imo business kag bintaha man sa aton yung mga customer mo dira. So Correct. ang safety seal why na siya sang pinilian kag ang pinaka-intention sinaya is para gyapon sa general welfare sa gyapon. Correct. Para sa imong negosyo, para ma-assure assurance ang aton yung mga kliyente nga safe in ang imong lugar. And of course, at the same time, protection sa mga empleyado. Kag add-on na nga bonus ang mga tag 10% nga additional iya nga ma-accommodate sa imo nga dako business. na sa kalibo ang mapasulod Shin. dapat 300 lang. Imo ya 400 dako na ya nga help sa inyo. So we Establishment encourage our business establishments no nga mag-register Correct. sa safety seal para mangin safe man niya ang aton diri nga syudad sa Bacolod. Okay, ato na ikuan na kung pila na kabilog ang syudad sa Bacolod mayroon naman sang in 98 pa ni no ang akon nga statistics nga ginbutang medyo hindi updated kay 56 kagapon sa Dubo siya karon kagapon. may ara sang 16,904 cases active cases ang syudad sa Bacolod. Ang mga nagkalamatay naman naglambot na sa 401
402 na ni, sorry, gid do may nagdugang kahapon mo, 56 do may isa ka patay. Sa bugos naman nga pungsod Pilipinas naglambot na sa masobra 2.4 million ang kaso sa COVID-19 baw sang Friday naglapak gid sa 2 million Wow. ang aton nga kaso diri sa pungsod Pilipinas na ang COVID kun hindi pa tuod ha. Anyway, ang mga nagkalamatay naman naglambot na sa 33,873. Correct me if I'm wrong, medyo taas-taas, nagtaas-taas na ni kido I think Saturday morning ni naton na data eh. Hindi ni siya updated. 33,873. Globally, sa bilog ng kalibutan, ang kaso ang naglambot na sa 220 milyones ka mga kaso. 220 million cases, confirmed cases sa COVID-19, including 4.5 million deaths. Sa bilog ng kalibutan ko, no, 4.5 million na ang mga nagkamatay. That is why gani ang syudad sa Bacolod, no, headed by Mayor Bing, Vice El Cid, no, ang ato niya EOC, si Kong Greg, sa EOC ta si Ma'am M, ang mga doctors sa aton City Health, ang mga frontliners naton, ang mga officials naton naga-encourage gid nga magpabakuna. Taas gid ang ilang nga encouragement sa aton diri nga pumuluyo nga magpabakuna. That is why ang isa sa pinaka-aktibo nga kampanya sang bakuna sa bilog iya nga Pilipinas is si Bacolod City. May mga mobile vaccine na kita subong, ginasulod naton even kaagahon ang mga BPOs naton, no, ang mga private establishments, no, kag to those nga mga waay pag nakapabakuna nga gusto magpabakuna na palihog ang matamat ang mga daan open sa gihapon at mga vaccination sites, no, para maproteksyonan niya ang aton manyang kagalingon. Gabi Councilor, ang Ayala nag-open sa ilang lugar para sa syudad sa Bacolod. Ang SM nag-open sa ilang lugar, ang Robinson nag-open sa ilang lugar. Ang pinakanami pagid, ang Jollibee. Hasta kagahon gin-open nilang yung lugar para sa vaccination drive sa syudad sa Bacolod. Karon, humalin sa isa lang ang vaccine, grabe ka tanda sang aton Emergency Operation Center sa syudad sa Bacolod nga naging epektibo ining vaccine o kung ang bus bala nga nagalibot sa syudad sa Bacolod makadto na sa tatlo, dapat tatlo na sa mga established mga market sa Bacolod, Burgos, Libertad, Central Market. Isa lang ka bus karon gindugangan nila duha kay tanan-tanan nga tao gusto na magpa-vaccine. Ang point ko is that sa karon 5 million o kung 5 billion na 44,000 ang mga natagaan sa vaccine sa bilog ng kalibutan. 5 billion. Gatawa ko na kay may mga memes wala no na meme na. May mga meme na bla nga samtang gina-vaccine sila ang nagagawa zombie bla. Kaya papati nila ko na sa uli ko naman zombie tama sa yamuat mo. Ang tao ya grabe gid. But anyway, nag-ambal si Mayor Vilibing Donadia nga extended ang aton nga big job. But silingon ano? Kaysa nagligad ang Ayala kagang SM nagbato nini sila sang 4,000 ka mga pumuluyo nga i-vaccine. 1,000 sa aga sa Sabado, 1,000 Sabado sa ngapon, 1,000 Sunday sang aga, Sunday sa ngapon, 4,000. Dapat amo lang to nga moment kay ihawan ka na mo ang aton nga mga frontliners, ihawan ka pa kapoy na magdusmel blang adlaw blang nga imo injection pero tinakapla mo ipoy na imo kuan interviewon mo pa and all, but grabe gid ang pagpaninguha sa aton EOC nga matapos ta tanan-tanan kita sa syudad sa Bacolod ang malambutan sang bakuna. Anyway, amo ni gin-extend nila kagapon nag-extend ang aton nga big job weekend kag asa subong sa mga tagpalamati kung magka-desisyon ka mo nga mapa-vaccine, open ang Ayala. Ari tandaan nyo pwede ang walk-in. Pwede ang walk-in. Kay amo naging pronounce kagapon sang Bacolod Public Information Office. Ara sa Ayala, bali magasugod sila sa pagpang-vaccinate at 10 a.m. pakadto alas 3 sang hapon, no? Te sa mga gusto pa dira sa college namon kamo. O Terence Scott mo ida pa injection ka, Mrs. Gida. Pa-inject ka kay open subong ang Ayala Mall. Yes, and speaking of that, no, ng si Mahal Ligad, ang isa sa popular nga celebrity, nagpositive man siya. Nagpositive man siya, kabalo ka, na ara sa balita, ang cause ng death gali is nagpositive to siya sa COVID man, no? So, dili ako makita nga waay sa may ginpili ang virus. Bisan o ka pa, bisan, status mo sa kabuhi, basta gani, lat na niya ka. Amo na siya ka-dangerous, especially ang
ginapagawa lang nga Delta subong. No nga ako nang ganyan point, may isa pa ganyan ka point gusto lang i-drive sa kay Mahal. A week before siya napatay, nagato siya kay Mura. Si Mura was a fellow celebrity. Pwede itong Kag artista fellow sa yaman muna. nga gifted eh. Oo. Sa height. Daw, una, no sila be. Dwarfism tawag siya na. Dwarfism. Oo. Now, sa ganang tao ko to sang ipag-visit kay Mura, ang akong lang impression siling ko, kasubo nga si Mahalya na-sustain niya gidi career, may income siya gyapon. While si Mura naman niya nga level man sa una gani, ato lang sa uma, do ka pigado, simple nga pangabuhi, isting ko ti grabe, hindi mo gid mapakta ng kabuhi no, nablang ang stable blas ang sitwasyon nila bla. Hindi fair, do ka hindi fair na ya, do ka sige lang hatian mo na amo ng kabuhi, do ka luoy kay Mura. And then after a week si Mahal na nagtaliwan. And then na-realize ko lang bala ako personal ko niya nga ang life ya it's not really what we have. Dapat i-enjoy ta gid kag i-celebrate ta gid ang kabuhi. Oh, Every single day gina-extend yang life ta. correct. Now, si Mahal, why na siya, taliwan na siya. While si Mura, aragyapon, and everyday magbugtaw siya, may hope na siya nga ma-achieve naman ang mga dreams, kag mga, mga gina-aspire man sa kabuhi ya. So, I hope that was a reminder sa tutanan, nga amidst the trials, the challenges in life, sa kabudlay sa pandemic subong, sa kapigadohon subong, hindi stable ang sitwasyon ta. Because why matagan ni control sa kabuhi ta eh. So there's no point nga maging hopeless kita o ma-depress kita. Gabi, no? For as long as extended ang life ta, may hangin na sa ilong naton, na-extend pa sa ginoong purpose magapan sa kalibutan. And so, no retreat, no surrender. Kung sa tigbatas pa. Correct. Wala na mention na. O nga kung na-injection, na vaccine si Mahal. Waay ko nakapamangkot kay Mahal. Pero, waay ko, hindi ko sigurado. But I think, ang sure na ko subong, nabasa ko sa balita, is positive siya. Nag-positive siya sa COVID. Amo lang gina. Kaya muna, ikaw bala, pavaccinate ka na, sir, ma'am. Kaya si Mahal ganin nag-positive, ikaw pa nga wala gin Mahal. Joke lang. Anyway, kadto kita sa patawa to tan. Hindi ko bala kabalo mo pakadlaw. Ay, waay ko ano, kay nagabasa ko din sa mga greetings. So, Thank you. Anyway, ari na lang makadto na lang kita sa sa aton nga uli nga topic. Kay importante gini kag sa mga ginikanan naton nga tagpalamati. Amo gini subong ang I think ginaproblemahan ninyo kaya ako gani problema ako man sa akon nga mga sultiro. Ang akon mga age kids mo. 19 and 13 years old. 19 years old, 13 years old. Ang isa ko ka mga problema is yung online gaming nila sa cellphone nila. Kisa hindi mo na masugo, kisa ulihi ka nakapatihon. Amo na bala? Pero according sa pagtuon ni Dr. Elizabeth Milovidov, law professor kag digital parenting expert, amo man sa kay Dr. Linda Padado, ano ning apelyido nila man, Papadopoulos, psychologist and internet Linda matters Papadopoulos. Yeah. Ano nga kapandi sa may branches sila I think sa Philippines. Linda Papati. Tapos Anyway, aton ko na mabalaan, paano ta mabalaan o kung malikaw ang aton kabataan sa online games. Oo. Tapos paano ma-detect kung malala na bala ang problema sa mo bata when it comes sa iya nga addiction sa online gaming. Ilagin klaro nga ang paghampang online sa karon tungod nga digital age na kita, hindi man gali tama kalain. Pero dapat aton i-proportionate ang oras sa ila paghampang, ang oras nga ila ginaobra sa sulod sa balay kag oras nga ginaobra nila ang ila requirement sa ila mga eskwelahan. Amo ginakuno mo nakalain. Ay sila nga duwa. Ila na opinion. Ila opinion, but gintun-an nila. Ikumpara sa aton ng opinion nga wala ta niya nagtuon. Sila law professor ni sila on internet gaming matters, ambassador. Ang isa law professor and digital parenting expert. Okay. That's why nga that's why ginawag ta sila kay para may ara kita balasihan. Hindi lang aton bla, hindi lang ulo istorya lang nato, no. Based on guidelines established by child protection expert, academies, researchers, ang kag mga expert on kids online, hindi kita kuno nga automatically ma-assume nga aton kabataan nga grabe sa digital online gamings or may ginahimo tubang nila ila cellphone is problematic themselves. Hindi kuno necessary nga amos na nga amo ni ko na mga basic question.
nga imo ipamangkot sa imo kaugalingon para ma-assess mo ang imo kabataan kung inabalang bata ko delikado na, kinanglan ko na ma-concern, ano nang himuon ko sa ila. Okay. Ang una nga pamangkot, is my child physically healthy and sleeping enough? Amo ginapamangkotom na permisi imo kaugalingon, hindi mo sa bata mo kay balon niya kanaya nagtulog ko pero wala na. Matulog na siya alas 2, alas 3 ang kagahon sang hampang lang. Without you knowing. Without you knowing. Because may kwarto man siyang iya. Kag tulog ka man. Tulog ka man. Oo. Is my child physically healthy and sleeping enough? Mm. Bamangkotom mo na imo kaugalingon, obserbaran mo bata mo na hindi ka maghulat nga ulihin ang tanan kag dira ka lang mahibi. Nga ang bata mo gali kurog na sa igad. Kay ginpabayaan mo tungod sa kasakoon mo. Ginpabayaan mo siya tungod nga way ko ka-judge ha. Inablang basi bala sa uliya mo nablang i-call. Kaway ka kabalo sa kakatabo Kaway gali ka because kakatabo sa- nagkulang ka sa Oo. pag-check. You know, may damo kaya lang hindi lang sa ML, sa computer man sa una, bata pa, 16, 17, may bibigo mo ko nga bata, 16 pa lang napatay na, natumba na kung sa computeran, wise na kabalo ka nung Correct cause. na. But actually, ang findings sa doktor, daw leukemia na, wise na kabalo, tungkol ng bata, wag ka-count sa tsakto, wag ka puli, Wag ka sige tulog. computer, sige gamit cellphone, ang ginakaon is soft drinks and chips. Tapos wag ka tulog. So, Why nagatulog? hindi ko achindis ang explanation to, pero kaon nasang iyang white blood cells, ang iyang red blood cells. Sakto na. Because once ka pa, why mo, anemic na siya katama, tapos hindi pa healthy nga food, kag radiation sa computer, 16, wala ka usa, tumba ang bata patay. Guilt. Ako yan, hindi ko na ipalayo ang self ko dira. Kung kisa guilty ko sina. Kaya inablang kon kami bagidamo kami ginahimo. Makontinto ka na ang bata mo, makita mo dagahampang pagalin mo. Pag-abot mo gampang man nagapon. Tiwaya ka ginsabad. Wala sa ang imo nga oras na ihimo mo ang tanan mga ulobrahon. But at the end of the day, ang ipamangkot naman sa self mo, okay pa bala bata ko. Amo ni blagi ng balta bala? Healthy pa ni siya. Amo pa ni siya. Anyway, ikaduha, is my child connecting socially with family and friends? Ang iya bala pang treat sa imo, sa iya manghod, sa iya ginikanan, sa iya lolo, lola, iya mga friends, okay pa? Mangkuton mo gipili mo self, obserbaran mo bata mo, kung Kaya basta meron hindi ka, na wala? mo. Wala, kundi ko Hindi ko balo. kabalo. That's why ka relate. Ay, sabi ko. Hindi ka relate because, Sabi ko, time na. nang white gampang eh. In any form, amo na mamali, in any form, naga-connect pa siya, naga-istorya pa siya sa imo sang tarong, naga-istorya pa siya sa ginikan, magsabat sa, kamusta, sa imo bala, na, is my child engaged with achieving in school? Kamusta ang bata mo? Kamusta ang pag-eskwela mo da? Oh, paras na. Si Wing. Galantaw lang ko na, abi ko, kisa gampang lang siya, pero sige sa school duha na iya cellphone kag laptop, sige na siya hampang-hampang. Nagpagwa ang iya nga teacher sang mga names ng student nga wala nagaobra sa English nila. English nila nga subject. English to siya, no? English. Nagpagwa, wala ang iya name. Kung silingon, may ginahimo siya nga tsakto. Kay wala ang iya name, but silingon, nahimo niya. Ara sa tuod sa computer, ML, pagkalantaw sa laptop, pero nahimo yan mga limo niya skulahan, amo na ang isa sa mga pamangkot. Siling ko man, olo, grabe, himo man siya gali. From time to time, i-check na gidaton kabataan kung na-perform niya pa ang iya task tungod ara sa, di ba, ang issue tadi is online gaming. Tanaw mo git permi. Are. And speaking of that, before ka magpadayon, Ah. nga ay check ta kung ilang treatment. Because naga-change, nagalain ang karakter sa kabataan naton tungod, number one, kung stuck sila sa ML, kag sa ang ilang focus, why dira? Why hindi ka maka-instill siya sa values kaya tsakto mo? Correct. Ang Remember, focus. ang growth ng tao, nagadepende sa experience siya. So kung ano nga set of values ang ginapakita mo sa iya, kung anong makita sa palibot ya, amo man ang adapt yang sistema sa pangabuhi ya. Correct. So kung kita sa tiyempo ta tungod wa ita sang mga cellphones kag wa ita magina sa kuan, ang tendency ta is maupod ta pungko, kaon, pamahaw, panyapon, panyaga sa aton nya kinikanan. Mag-share siya sa kabuhi na sang una, we listen. Correct. Because why iba niya attention? choice. Tapos Why ka choice, tapos Todd? remember, ang greetings ng kabataan sa unang sibong lain. Ah. During our time, ginatudloan kita ya mag-bless, magmano, mag-good May morning, may ngapon, may gabi. Ang bata sa buong kabataan niya, yung Yes. people na observe ko, why na? Mahando lang, sulod. Bisan Or pag sulod mo, tulokong ka, gampang ka, mel, tulokong ka lang. Tulokong ka lang. Duway lang na ako, buhay lang. Lain ang pagpadako sa kabataan sa unang subong. So Oh. this is a very big challenge sa atong mga ginikanan yung nag-monitor subong sila mga kabataan nga despite the advent of technology Oo. kabalo na dapat mag-insert
Correct. sang insakto nga mga pamatasan kag value Values. sa aton yung mga kabataan. Oo. We instill fear sa ilang heart to respect the parent Mm. tungod para kung mag-time na nga magkaon kag maglaygay ka pamati sila. Mamati sila. Because ang kabataan sa buong kulang ang ilang skill sa pagpamati. Oo. Gapon ato ko sa Ang atensyon nila, Yeah. computer mo. Nag-speaker ko gapon sa mga youth Dapat summit. konsentritan. Kita mo damo invite sa akon mga Ay, youth oo, summit masilingan. to. Kanami sa mga kabataan dito kagapon. Amo na remind man sila. Dapat kung hubin ka, dalok-dalok ka sa knowledge. Dapat yung hubin ka, mas dako ang lunggan mo sa baba mo. Because when you keep on talking, when you keep on arguing with your parents, with your teacher, with elders, you do not learn anything. But when you listen, you gain a lot of things, experiences, lessons in life. So sa mga young people, you listen. 80% of your time must be spent in listening. Because kung maghipos kag mamati ka, pagwa mo siga doon, taka may balon ka sa utok mo. Correct. Amo siya pinaka-importante. Now, sa ML, kung may time ka 3 hours to 5 hours nga mag-monitor sa imong ML, why not take time nga mag-research English words? Correct. Isa or duwa lang Isa natin karon, isa per natin day. karon, no. Meron pa? Hindi. Damo pa ni. Okay. Isa natin karon ang ginambal nimo. Okay. Sakto lang gini mo. Yeah. Take time. Kung may 5 hours sa ML, Google ka bisan dapat. 1 minute lang isa ka English word. Tipuna lang siya sa kabulan, meron ka na 30 ka English words Ano na meaning sa amo sini? nabalaan yung naitsindihan. Okay, isa totoo lang gid. Gawa kala na yung mga kabataan sa ML sa mga words na nga ano na nga may mga words na sila nga nabatian ko mo. Hindi sila kabalo sang meaning. Pero ti ginagamit sang tanan kiti online may audio na mo. Hinampang na sila. Kung bisandihin ka man nga lugar tapos kalibutan, pwede ka muna kaupo dampang. Ti kisa may ginapang-usan na sila nga mga words nga ginapang-usan nila pero sila kabalo sang meaning. Kasi sa dala na lang tani iblang nga moment. Good matuon morning, ikaw. Diding Alohamiento. Matisla ko no. Cherry Rose, Labaton, Arcangel, sa Handumanan. Mga taga-Handumanan, nag-speaker mo ko sa Youth Summit Liga. Good morning sa inyo nga tanan. Truwet ko no, you're the best. Ay, si Diding Alohamento, nagmuno siya nga halin sila, agapamati sila sa Antipolo, Pontevedra. Hindi bilog ni nga kalibutan basta social media subong bisan din sa kalibutan walang tao kay. Kag pwede mo sa rewind. Okay. Is my child pursuing interest and hobbies in any form? Sa una, kung ang bata mo mahilig siya mag-basket, kung ang bata mo mahilig siya mag-skate, mahilig siya kung ano nga mga physical activities ang ginamining sini. Tanawon mo, makulbaan ka na kung wala na. Hindi makulbaan na. Ano ka bala? Worry ka na kiti nga nag-change Sa will pay. una, basketball ni siya. Sa una, gapalumba ni siya dagan sa balay ko, subo nga agapungko lang siya. Maybe because bawal man kung mga literal kita. Oo. Why man subong ba outdoor nga mga activities except sa bike Butang siguro tap. biking Pero may mga kabataan na siya sa gindakan ta. Ito subong sa aton nga lugar, dira sa subdivision. Ang mga balay, medyo, hindi yan, bata naman lang gid, hindi na sila yamo nakaprasa una sa aton nga idikit-dikit mo. Nga pag huwag ka pakapangin mo, taga-kadto ka na sa kwarto sa migo mo, kaya pila lang ka dupa. Ang diferensya na, isang diferensya sa inyong balay, I mean kasadya, pero hindi na nasubong mahimo. But anyway, amo na vlog ng bal naton nga ang bata nidya gid ni mag kadto sa iya amigo, mag-isor sa iya amigo. Mo tatanya bala for the moment in online niya ginapangkuan. Okay. Dasi-dasi gunta na lang kay medyo ko na. Is my child having fun in learning in their use of digital media? Amo siyang point mo. May natun-an bala siya sa iya nga pag-usar sa digital media? Nasadyahan bala siya? Ang sadyahan daw why na question kay ti makasigin sa blahampang, sigin sa bla singgit-singgit da tutok da kun wala sa nasadyahan siya. Pero ang ginaano dira is nagtuon bala. May kintunan sa bawari. Amo ni nga kadagiyo, tagaan ko ginaura si ang akon anak, ginasampol ko siya kay typical gini nga 13 years old nga hindi maguntat bala. Biskan pamahaw na ano mo pa, guyuron mo pa bala kay dali na lang kiti kay nag-rank pa kami. Ay nako, rank ngani karon. One time, way sa kabalo, hindi pa to pandemic, ara ko sa likod ara ko sa likod nagampang siya. Abi mo anong kakatabo sa computer? Ang tigulang ginpunduan nila sa do computer na sa do kampang na siya. Kagin si halay kasipa kagawatan ng bag. Ginamo yun may amo na iya. Tapos may mo kalampusan ng pulis tiroon mo. Parts ang game? Parts ng game. Tapos yung tigulang gid may bag pa man tigulang. Tiroon mo. Dito na ko na muno. Na alarm. Na alarm siguro. Dato ginano mo to tigulang to siya di mo ginapangamo dapat kay ginakawatan na mo. Amak mo iyang sa aton sa una ya dumano to kay Captain America sa X-Men kay Hero sila ya kawatan
Tapos ka panipa, pati gulang, sini ko na ano, untat Grabe yung psychological effects yun sa mga bata. Oo, pwede kali ya. That's why guro subong grabe magsabat ang kabataan, kay mga isog sa ila, kay Alam mga na sila. Tanaw na. reasonably sila. Tapos do fearless walang mga kabataan. Oo. Subong maybe because of this influence. You know, if there's one disadvantage, may mga bintaha ang social media mo. But if there's one disadvantage sa social media, ang bad spirit naga-feed directly sa kabataan subong. Correct. Na-observe ko gina, naga-feed directly sa bad nga Makati ka bala ako message sa ila. Not all the time, bala monitor mo bata mo. Mm. Sige na lang tao, ya ang YouTube open. May tanan-tanan sa kuna, ya ang higko, gasulod, sakto ng balmo, garik taya. Kasi not all the time, ginikanan kami, ubra ka mo. That's why nga ginmuno. Dako ni siya nga pagtilaw, kag challenge sa mga ginikanan ang pag-combat sa nino. That's why gani amo na siling kublanong kitaya. Ako ya personally if there's one thing ginapaslamatan ko inang gagmay patagin pati na kita sa school. Correct. Because ginabalanse ka eh. Ginabalanse ka ang ato niya growth, ginabalanse. Grabe man influence ta sa environment ta. But because of that faith sa ato niya heart, grabe gali mo the moment yung mag-invest ka sa Ginoo gali, lifetime ang investment mo. Sa bangko mag-invest ka may interest, maubos na siya matamat yung gastuhan mo. But pag bata ka pa, nag-invest ka na sa imo nga faith, asa magtigulang ka, hindi ka makababayan, gali, hindi ka magbuyan, the moment nag-commit ka, commit ka sang parent, ang bata ang naging commit sang ginikanan sa pagtuo, hindi pagbuyan sa Ginoo. That is an assurance. So Correct. so I would also encourage, no, since anyway Sunday naman din magtapos naman ta, I would encourage our ginikanan bala nga kung wala kaging patapos ang imong mga ginikanan sa una nga amo na ang relasyon sa Ginoo, then do it sa imong nga bata subong. Ang mata-mata lang itanom ka pagtuo sa iyang heart, you have to make the children understand nga it is only through sa iyang faith nga protected siya. Assurance na iya because ang Ginoo may nagabutig mo. Correct. So that is one big assurance sa aton nga kabataan. If you invest in Christ, Jesus, hindi makapabuyan, nasa madako ka. Masala ka, normal na, matalang ka lang, that's normal na. But kung gintamnan mo na ang imong nga bata, seed sa iyang heart, sa iyang pagtuo, believe you me, hasta magdako na siya, dalo niya na. Pag bilang ginikanan, bunyagan mo na lang na. Bunyagan mo na lang na. Nga mag-grow na siya sa nga sulod. Kaya para bisan, anuman nga effect, init, ulan, sampol, bla. Problema nga maigo sila nga kahoy, katubo na sa katubo. Gyapon, hindi na siya mapatay. Kumbaga just like may sang, roots just ka na. like sang seed nga Tapos, ginanalungan opo. mo, mag-strong iya foundation, bisan na bagyan niya na sa uli, isang tanong mo ina, Problema. bakod na siya. Because kinabunyagan mo ginatap mo ito. Okay. Anyway, tapos ko alay. Amo na ni dapat maalarma ka na. Kung may mga amo na ni nga mga ginapakita imo kabataan, lalapit na lang duwa na lang ni kabilog. Dapat kung ikaw ginikanan, tandaan mo niya kag piho-piho ko gidya biskan 100%. Kung mag-amo ni imo kabataan imo mag-amo na ni imo bata, tap na ana. Tap na ana. Hindi pag totally stop hagan-hagana kay mamoblema gid sa pila ka adlaw. Are. I-notice mo gid permi kung paano mag-interact ang imo bata sa imo, the way sa magsabat sa imo, kung samtang naghampang sa. Ara, the way sa magsabat sa imo, samtang naghampang sa. For example, Israel, kaon na ta. Talaksan. Talaksan. Ari ha. Kung siya aggressive na, inang, karon na bala, bota. Tandaan mo ginapirmi. Hindi na mo. Irritable. Irritable na siya. Kag, wala na siya kapamati. Don't listen. Aggressive, irritable. Wala siya kapamati sa imo. Tandaan mo, gid, makulbaan ka na bilang ginikanan. Kag sa totoo lang, gid, biskin, ipostata, ang tanan-tanan, subong ka muna. Amo May na time nahimo ko. Kisa meeting ko na ba, yung mga staff ko. Mm. Chimpo kaon, untat niyo mo na, biyahe nyo na, Aga mo man sa... untatin nyo na, hindi nyo na pagutatan gani, chimpo kaon gani. I-cancel Ubusan. yung order. Cancel ang order, ako lang sa makaon. Ay, ito. Bastos kami niya inyo ya. Pagkaon, polto nyo, sampar Correct. nyo. Bitaya. Correct. So, ako ginahimo ko na standard. Sa ako niya personally, nga leadership sa ako man niya mga tao, blaya, mga staff ko man, blaya. Hindi kaya. Kung time nga hampang, tiway ko may memo, ilan na kabuhi. Oo. Pero kung mag lunch meeting ta kagara na pagkaon sa tubang, bayain nyo whatever ang ginahimo nyo, especially ng gaming nyo. That's one thing ang gina-instill ko gina sa ilaya. Kaya hindi na pwede nga amo na bla. So talaksan na check to tambal mo. Kung lain ang approach mo, especially Gasabat sa na. picks ang ilang nga game, hindi na yung kontrabida ka mo, but kung reasonable ka, kag hindi sila maguntat, they are losing respect sa imo. Tandaan nyo gina. Correct. Ang pila lang kuno sa iya nga solusyon nga ginahambal dire, kuan sila, patsan mo gid sila suga. Kung di sila maguntat, kuha mo gid ang computer nila.
sa proportionate time. Not all the time. Hindi mo sila pag-istrikton, hindi ka Nazi, hindi ka si Hitler. Ang ipakita mo sila bala, parent ka. Ibutang mo sila sa time nga, for example, gingaan mo na sila leeway, pagtapos pa niya po na alas 7, putang ta sa alas 9. Kumbaga, you set standard. Set standard. You set guideline. Clear na guideline sa kabataan mo. Pero hindi stricto ka tama nga do Nazi ka na, do Hitler ka na. Parent ka. Gaan mo sila nga para ma-enjoy sila and stop mo sila tungod hindi na sakto. Amo na siya. Tagaan mo sila sports activities. Para kay Zane, si Kenneth ginpabike ya. Kay tiway noon tat si Zane ga mo na sa balay ga lilibat na. Kung nara sa balay bla, mas mayo gid. Hindi na sa ilo sa mansilingan, ginapabike siya ni Papaya. Te subong. Kundi nagabike sila sa Murcia. Healthy pa siya. Healthy pa siya. Kahit sa tuntod na hindi lang mental ang gakaguba kung sige ka lang nakapungko. Pating physical mo, madako ka lang nga madako, amak mo samtang kakaon sa IAS, ga mo na oh. Why ni gid siya? I mean, amo na bala. Hindi Example sa aton amo na sa ang mga dapat. Pero ari ang final point. Ang final point. Parents, remember na this study suggests that gaming disorder are ini kuno nga pagtuon naga-effect lang sa small portion of people, hindi tanan-tanan. But silingon hindi pa amo na sina ka problematic. Amo nambal nila nga amo na gani ginambal namon nga parents, don't panic. Amo lang ni sa kuno ang mga ilang mga suggestion and ilang recommendation para sa ila. Para ni sa ilaya. Pero base pa lang, maka-effect man sa inyo kag magamit nyo man sa inyong mga puluyan. Hindi ta gusto sa uli nga aton mga kabataan mangin problema sang susyudad. Dapat mangin part sila sa pagbago, mangin part sila namian ka nga sa uli bata mo mabutang sa lain, ikaw ginikanan, imbis nga ipahuway mo na, imbis nga ano mo na, ugtasan mo pa sa uli, kay subong pa lang wala mo ni sila gin patindog. Ang kahoy ko no nga gipabayan mo nga magtiko, hindi mo sa pag-ibutangan laki-laki, matubo na siya kapatakilid. Butang laki-laki pala gamay pa lang. Tatapa gamay pa lang. Laki man? Laki-laki. Sugpo ginahigtan mo Ah, para okay, magtadlong siya. Okay. Laki-laki. Butang mo siya kay matubo na sa dako. Depende sa kundiin mo sa ginbutangan laki-laki kung anong gusto nga pagpadako sa iya. Yeah. Kumbaga, whatever ang pwede mangin resulta sa future sa imong nga bata, dako is nga factor halin man sa imo. Dako nga contribution ikaw. Kaya ang environment may share man na sa growth mo. So that's why gani as a parent, you must struggle with the influence of the environment. But well, first kag basic education nagasugod sa panimalay. So ara gid nagalay sa ginikanan. Correct. Okay. Okay. Sadya, ang aton nga subong ko lagi na feel nga do istorya special gid siya. Ang aton nga programa kay simpon balita, hatag sang moral lesson, ato ka nami sang kuan. Basically, madalang gid malumpat ko na. Basically, ang aton nga wala kita sa babag-o sa mga OFW ninyo nga mga Protocols. Protocol wala kita gyapon. Amo gyapon. Same sa kaya pura kay returning resident, same lang gyapon. Okay. So, amo na nagaling anang may ara lang kito. Amo na siyang rules lang kita ano ta lang kay may ara pa kita guro. May 2 minutes pa. Why na? Good na? Okay. Hindi daso. Hindi natin. Daso na lang Ang aton protocol kay do medyo alas 9:05. Na aton explain why man sa pagbago. Tapos, are. Amo ning nga kon nga ginamuno kagapon sa imo. Kamusta? Tanan-tanan subong nagapamangkot na. Ang grupo progreso wala solid sa gihapon. Kamusta ang sitwasyon? Ay ang tanan-tanan na muna ni. Councilor fever na ni, political fever na ni siya. Yeah, because next month ma-file na Yan. Ma-file na candidacy. Kamusta? Ano na lang, Ikaw bigay na ginawa na maginaktuloy. Anong natabo kamusta kamo sa grupo progreso? well, Are you solid? Are you ano? anyway, at the end of the day, magawa na gyapon ng tanan. No? Especially, naghihilapit na ang pag-file sa candidacy. You know, if there's one thing siguro nga namian ko bala sa kakatabo subong nga pag may mga tao gani nga naga-desire nga magpadlagan, I would like to assume nga ang tanan sila may heart sa public service. Correct. May heart sa public service. So ako gapati ko nga ang pinaka-importante diri subong tanan is anong unod sa tagipusoon ta. Madlagan ta because gusto ta magserbisyo, madlagan ta tungod gusto ta magbulig sa taho, maglagan ta para maka-contribute kita sa progress pag-get further sa syudad sa Bacolod. So kung ano man yung mga decisions ng kada isa, I think that is something that I must respect also. So kung sa mga issue, kung kumusta kami sa GP, as far as I know, okay, good. Wala tayong problema. Kung if and when, may mga ma-decided man niya nga mag-transfer, example B, or mag-upod sa kung pasinuda, or mag-independent, ako bilang fellow
leaders ko sa syudad sa Bacolod, fellow legislator ko be, fellow official ko be sa syudad, dapat ginarespeto. Dapat ginaitsindi. Kag dapat, Correct. kada isa may reason nang ilaman mo. Correct. Kada isa may rason mo nang ilaman mo kung nga amo ng desisyon nila ya. Correct. Ang importante dire, Ila na iya. Ila na ya. Ila na ya. Respect the decision. Kay kablo ka mo niyo. Tanan na sila, tanan kami dire, kabalo na sa ginahimo namon. Kabalo kami na iya may mga reasons behind. Nga amo ning stand ko, nga amo ning stand ya, mo diba? So kung ano man yun kabalo kita nga iyaman aya. That we must consider and we must respect. Just the same nga ano man ang mga desisyon naton sa puntasin No? So, I think ang gusto ko lang yan mag-focus sa idea lang makutotal liwat ang harta. Like ako, makuton ko heart ko liwat. Nga gusto ko liwat magpa-re-elect. Nga gusto ko magpapili liwat. Kag nga amo ni nga grupo ang gusto ko dan. May reason man kung akon man. Sorry. Just the same sila man tanan. No? Ang importante dire, at the end of the day, ang importante dire mapalabot ang mensahe ta sa pumuluyo, nga kita dire para magbulig ang magserbisyo. Hindi ko yan kay ang question ko gina mo. Basta ang ako nang yang na baluan 80 to 90% intact ka mo or 95%. Amo lang hindi ko manglawag kaning alam, di ba? 95% ang grupo progreso intact, di ba? Alam mo na ako niya. Kendo ka sa pila ka 95%. Hindi iba-ibutang tabla bot silingon solid gyapon ni. Solid gyapon si Vice, ipanglawag ko na syempre. Ara ka mo gyapon tanan. Bot silingon. And butang tabi may mga nagliso man sa desisyon nila which is ila man na iya. Isa or duwa. Pero tanan-tanan intact. Pero bantayan tanay. Bantayan tanay. Kabalo kayo hindi tabi di pangunahan ng tanan. Correct. Pero ti ara na mo nagagwa na. Hindi tanan na siya madinay. Ang aton di way lang may mga hambal mo. Ti hindi tanay magambal kay hindi kita mag-confirm sina Yeah. Ang grupo na mga Why sa kamot ko or sa ato niya yung decisions na ya. Galing kay ang tao na may nasubong eager na subong mamati. So amo na lang ako niya mambal kung ano ina ang next sila na lang. Ako ang gina-pray ko lang sila kita. lang ma-confirm. Ang gina-pray ko nga bisan na pa matabo, mangin peaceful na yung election Correct. Amo na ako niya kag ma-enlighten ang mind naton tanan kung sino ang dapat naton dira ay butang. Kung ano lang ang nasakitan ko lang di actually is grabe wala ka personal sang grabe ka emotional sini nga election. Sa October tanaw vlog. Yeah, that's why ako personally personal ko na sentimento why ko ga post about politika sa wall ko. Hindi ko na masarangan yang ang amusin ng aspeto pa sa subong ya. Hindi na kaya ya. But ang sigurado kay subong nga kita dire nagapadayon sa pagbulig, pagserbisyo iya sa aton iya nga pamuluyo, especially pandemic subong. Non-stop ang aton dire iya nga pag-deliver dire ya si Mayor Bing, si Vice LC, si Kong Greg and all the city councilors naga-perform gid subong man, nagatinguha man sila nga best nga ma-combat ini siya nga pandemya. More than the election, it is the process kang nga dapat natin himuon to save lives sa aton pamuluyo. Election will come. Gusto ta magsaindi, maabot ang election. But for now, allow us to work and to serve. Correct. Kamalistarayan, si how to be you po na how to be you ko no. Ana Sinoro, good morning. Ipanglawag ko na rin. Mama Jo, grabe. Mayong aga sa Jocelyn Balbon. Gapang laban sila. Nakapag-graduate sa bata tungod sa panglaban namin, Jocelyn. Duwa nakabata graduate? Gani. Tungod sa panglaban. Sa panglaba lang, Panglaban na. Amo na bala nga. Panglaban na pero duwa ka college sa pag-graduate. Amo na bala, hindi ka mo mag-complain kag hindi nyo kami di pagsugiri nga pertig ka kapigado, agway chance ya. Correct. Choice mo na ya, may ka mga budla gani para mayuhan sa ulihi. Hindi pwede ikaw reklamo ka reklamo. So ang life is about hard work and faith. Okay. So, thank you gid sa paghatag sang inyong oras sa amon sa pagpamati subong nga Domingo. Abi nyo amo lang ni amon pero happy man kami nga makahatag jud tayo sang update sa inyo. Makabanding every Sunday morning. Sa inyo. 1 hour. Hatag sang moral nga mga kuan bisan jud tayo lang hindi man ta di perfect pero at least may mga recommendation kita kay antes ta ni ginapangwakal may mga research man ta ginapangimo. Kay may mga balas yan. May research tagal. May mga Madamong salamat sa atong mga tagpalamatik kag viewers sa Facebook. Yes. Kita liwat next Sunday. Banding-banding kita sa kahanginan, bisan once a week lang and discuss ta ang mga latest nga hinabo sa syudad sang Bacolod sa bilog ng Pilipinas. Don't forget na magsimba sa bungaga. It's Sunday morning, banding with your family. Importante gina sa katama. Inigyapan niyo kubos nga lagad Konsehal Israel Ising Salanga. Kag ini naman si Mark Salanga. Sa Bacolod, Action Radio. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.